Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Tayo na minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening, friends. Good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa. Kamusta na kamotanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Sa programa Iloilo Night Watch, agad sa pagdala sa mga impormasyon, update ninyo kami sa pagpangalagad. Agupod man sa aton nga mga Newsline reporters sa pagdala man sa mga impormasyon nga ilan na tipon subong adlaw. Paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline, kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, paliog standby anay kay ara si Engineer Rafi Tapales sa Pag-asa Iloilo kay loyag ta mabala ng sitwasyon sa nga panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapales, sir, mayong gabi. Hello sir, mayong gabi. Ang latest update sa panahon karong adlaw, September 2, 2021, Intertropical Convergence Zone ang paday nag-apekto sa pungsod, bangod kining sistema. Western Visayas maka-experience sa may pagalong-galong tugtog sa magalumon man ng kalangitan. May mga isolated na pag-ulan, pagpanag-uob, kag pagnilat. Tugay ni sa Intertropical Convergence Zone. Mahina tugtog kasarangan nga hangin halin sa bagat na nasidlangan. Kag nabagat man nakatungdan na magapadayon sa Western Visayas. Kadagatan sa siling mga lugar, makanay tub-tub kasarangan mga pagbalon. Temperatura subong adlaw magalit sa 25 tub-tub 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod kay na alas 5:59 kag ini mabotlak-buas alas 5:40. Yan ang latest update sa panahon. Halin diri sa Pag-asa Iloilo. Maayong gabi. Thank you so much, Engineer Rafi Tapales, sir. Iloilo Newsline Weather Update. Okay gid ang panahon. Wala sang problema. Pero golpe lang nga tupa. Bangod sa Intertropical Convergence Zone. So halong-halong lang kita. Sa mga listeners naton dira sa abroad, Luzon, Visayas, Mindanao, naka-standby na. Kabay pa nga okay lang kamutanan kag nagahilay-hilay. Bago lang tapos panyapon. Kay amon kamo hatagan sa nga mga balita nga amon na tipon subong adlaw. 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon na kamo nga nagapamati sa Iloilo Newsline. Dire kita sa pagplastar sa aton nga mga headlines. Sa aton nga mga headlines, bag-o nga Mio variant. O amo ni sang Imio, no? Mio variant. Nga nag-originate sa Colombia na diskubrihan sang Department of Health.
RT-PCR testing ginpanubuan sang Department of Health ang suktanay sa mga public facilities. Halin sa 3,800 pesos, nagnubo sa 2,450 pesos to 2,800 pesos. Kag 2,940 to 3,360 pesos. Nga sang una, 4,000 to 4,500 sa mga private facilities, samtang sa rapid antigen test kits, 960 pesos price cap. Nakaibalo na ka mo, ha? Nubo na ang RT-PCR test. Nagnubo na. Basi, sige Japon, dang inyo panukot sang mahala. Sa dugang pagid nga balita, Police Station 1 sang Bacolod City, Police Office Blanco sa gihapon sa identity sa mga suspects kag motibo sa pagpatay sa duha ka separado nga insidente sa Rosario Street, Barangay 38, Bacolod City. Jutay ang nagpabakuna sa mga vaccination sites sa probinsya sang Antique. Anong rason nga jutay man? Basi sa Sinovac naman lang. 37 minutos na nakaligad sa alas 8, voters registration sa mga persons deprived of liberty nationwide ginsuguran na sang COMELEC. Duwa ka motorsiklo nagbunggoanay sa Buena Vista, Guimaras, mga drivers na pilasan. Kag may balay nga ginkawatan na dula ang mga pato kag mga manok nga Bisaya sa Buena Vista. 3,000 ka mga lugar sa National Capital Region ginpaidalom sa granular lockdown. Herd immunity ginalauman nga malabot sang NCR sa Setyembre 30 suno kay chairman sa nga MMDA o kon Metropolitan Manila Development Authority. 8.6 billion pesos balor sang face shield gina-question sa mga senador bangod tama kamahal, nagsabat ang Malacañang. Duha ka wanted person dakop sang San Miguel kagamay gindakop man ang Santa Barbara Police. Hubog nga nagpinalupok sang pusil arestado. Yapataya sang bukis dakop man sang mga pulis. IPPO naghiwat sang karavan kag giving. Kag may araman kita COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo, ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Gusto nyo magbakas ang preska nga isda, kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga sanday digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Mayaraman na da sila sa nga mga seafoods. No, pili lang kamo da. Kadtuin nyo dang pwesto ni Nejima kag ni Digol sa Crossing Dueñas, Iloilo. 40 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa mga ka-newsline, happy birthday sa mga nagahiwat sa kadlawan. Happy birthday to you.
Sa aton nga mga listeners nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Babay pang enjoy ka mo ha. Okay lang ka mo dira. So happy birthday sa inyo nga tanan. Happy birthday. Dire kita sa patpat na pag-isa-isa sa aton nga mga ginpang headlines. Una kita dire sa bag-o naman ning variant, Mio variant. Magsining kita Mio, Mio lang ni siya, no? The mutual understanding bla. Nan. Mio variant naman ko no. Nag-originate ini sa Colombia. Wala pa mabalan kung anong ang iyan niyang classification. Paano ini maglaton siya. Ha? Why pa mabalan naton kung kinanglan naman ang another vaccine o kung ang ining mga vaccine. Ngagin pang turok sa mga tao nga nagpabakuna, makaya bla ang bag-o naman ning strain. So wala pa ni mabalan kung ano iniyang iyang mudos, no? Kay kada bulan daw mayara nga mutation, no? Daw hindi lang nimo mabalan mayara naman dasong tuhaw. Una-una gid amo ni ang alpha, dason ang beta. Dason na may nagwa nga another pagito variant. Oo, nagwa naman ang ining delta. Sa uli nagwa pagid ang lambda. Mayari naman ang mu variant. Hala, kadamo lang sa variant. Daw galilingin ang ulo sa mga tao bangod sa mga nagkalain-lain nga variant nga nagatuluhaw. Ti kung paminsaron talang ini, hindi na ta makahimo sa aton nga mga obligasyon. Hindi na ta makapurso, move on sa aton ni nga mga hilikoton. Ti kung hindi na ta maka-move on, ano matabo sa aton? Gutom. Ano matabo sa ekonomiya? Bag down. Hindi ayhan nga kung nali nga mag-backdown ni kanami. Mangutang naman ta sa iban nga pungsod. Pag once nga mangutang kita sa iban nga pungsod, hindi ayhan nga mayara naman kita nga mga dulumdumon nga mga utang, dulumdumon naton nga kay Pinoy kita mo. Mayara bala nga may ginadumdum ka bala nga siling dapat balusan mo. Ha? Base sa ulihi, hindi na ningalan sa Pilipinas. Lain na ang magasakop naman sa aton. Ha? Hindi ayhan. So dapat, ugyunan tani, basahon ta sang Mayo, ang nagakalahinabo. Mangin critical thinking kita na di. Kay kung hindi kita mangin critical thinking, kag kung mapakuro lang kita, base sa pilakadlaw bla pagbugtaw ta, lain nang nagasakop sa aton. Kag mabutang sa alang-alang ang aton nga buwas damlag, mabutang sa alang-alang ang mga kabataan naton. Ha? Astang pagtuon nila madisgrasya. Ha? Base magpariho bla sa Afghanistan to, nga hindi gustong Taliban to yang nga may ara nga ikaalam ang may ara alam ang mga pumuluyo dito, gusto nila yang nga amo lang na ikaw amo ka lang nada kung anong nadangtan nimo, no? Hindi sila gusto kay base bla labawan pa sila bla. Hindi ayan nga magamos kita sina kabay pa nga hindi na malabutan naton, hindi kita magkadto dira.
budlining utang nga loob ni bro. No? Budlining utang nga loob. 47 minutos na nakaligad sa alas 8. Diri pagit sa RT-PCR testing. Ginpanubuan sang Department of Health ang suktanay. Nagligad ning suktanay sa mga public facilities ni naglabot sa 3,800. Pero sa private, ang suktanay niya tag 4,000 to 4,500. May ara gani 10,000. Magpaswab ka kay kinanglan ang swab gid hindi ka maka-travel kung way ka sang negative RT-PCR test. Hindi ka makapa-confine kung way ka sang negative RT-PCR test. Ay, may ara 6,000, may 10,000 na suktanay nila sang private. Karon gin-regulate na. Sang DOH ay pwede manggali sila makaregulate, no? Sang nagligad, way ninyo gin-regulate ni. Anay subong nga, nagapangdaang-daang na ang mga tao sa pagpangita sang ilang nga kinawala. Amo pa lang niya gin-regulate. Kanami gid sang taga DOH, na? Kanami gid. So alin sa 3,800, nagnubo na sa 2,450 o kung 2,450, tub-tub 2,800 ang kada swab test o kung magpa RT-PCR test ikaw. Ina sa mga public facilities. How about sa private? Sang una, 4,000 to 4,500 sa Metro Hospital. No? Lawagon ta, Metro Hospital. Tisubong, para nyo mabalaan, ginhimo na lang ina sang 2,940 to 3,360 ang kada RT-PCR test. Why na sang 4,000, 4,005? So, ginpanubuhan sang DOH. Batyag mangguro sila ba? Basi, nagdalom na ginman bulsa nila. Ang rapid antigen test kits, 960 pesos. Price cap. Ano ang butang balon, sir? Ang price cap. Ang panuwag nila. Kada rapid test sa mo. Kada kit. 960. Bita ganing rapid ni. Libre ni. Gali, may bayad man. No? Nga hindi man gani ni conclusive. Nga ang RT-PCR mo ning conclusive. Nga may confirmation pa, may confirmatory. Mga palakabig nga confirmatory test. Timagi ka pa sa antigen nga mayara gali nga bayad ning rapid antigen test to. Masobra gali ni 1,000 ligad. Ti subong 960 pesos na lang. Sa Tagantiki da, Kanyos Line Romeng, ang antigen nyo da may bayad gali na nagligad. So subong 960 pesos na lang na ang isa ka kit. So amo ni ang ginpagwa sa guidelines sang Department of Health subong adlaw yari si Undersecretary Maria Rosario Vergere ang spokesperson sang Department of Health. Nagbibigay tayo ng libreng mga testing kits sa mga laboratorio na kapag sila ay nagpa-test sa isang laboratory, dapat operational cost lang ang binabayaran nila dahil donated po namin ang mga kits na yan. Ito po ay isa sa tulong na binibigay ng gobyerno para mas maging accessible ang RT-PCR test kits. Pero kailangan malaman din, for other local government units, they offer this for free. Lalong-lalo na ngayon na tumataas po ang mga kaso, meron tayo laging target for testing, no? Nung pauna, ang target natin nasa 70,000. Sumunod na sinasabi, it's 90 to 100,000 so that we can be able to decrease our positivity rate to 5%. Tataas natin ang pagtetest para mas marami tayong makahanap
na mga positibo na kaso, ma-isolate natin agad, maputol ang transmission. Si Undersecretary Maria Rosario Vergere. So para mabalaan sa nga public, no? Mabalaan sa mga nagahiwat da sang swab, no? May swab test. Di at least ara na mga pagsulundan bag-o nga suktanay. Kabalo manggali magpanubo ang taga DOH. Ginpantos nyo pa mga pumuluyo. Ginpantos nyo pa mga trabahante nga daang-daang sang nagligad pangita sang ila kwarta para lang nga maka pa-RT-PCR kay iban hindi makasulod sa trabaho kung wala sang negative RT-PCR test. Iban hindi makatravel kung wala sang negative RT-PCR test. Katapusan subong panubuan manggali ninyo, kabalo manggali kamo magpanubo. Abi tagani, hindi, why na say, ang taga DOH, gali may ara pa man gali sila nga sa nga say na di gali, kon parte sa suktanay. Tinga nga gintugutan nyo lang tinagligad, nga munik mahal ang suktanay, nga pwede manggali kamo makadikta, nga dapat panubuan ina. Budlay man sa taga DOH, no? No, tamagik budlay. Galingin ulo na sang iban, sa mga tao, sa mga Pinoy. Katapusan ngaya kamuda, gapabagong lang isang nawong nyo. Ha? Daway blaga, hilituhog bla. Dapat tani pinsar-pinsaron nyo man, tanawon nyo man. Tiyan mo nang hambal sang iban, nga sang nagligad may mga mensahe kitang nabaton, ang swab-swab ni, pangwarta lang ni. Ha? Pangwarta lang gid. Kaya nga tamak dako ang suktanay. Nga pwede manggali mapanubuhan sang DOH. Tiyan mo nang pagtanaw sang iban nagligad. Epitik sintas. Nga okay manggali. Anay kay naga amat-amat na mga tao nakarealize. Kag daw iway na nagahimugasa to ang pagdugok sa mga pier sa airport ay napanubuan manggali sang taga-DOH ang suktanay. 55 minutos na nakaligad sa Las 8 More Power Iloilo, bringing more to life. Ha? Sa may mga announcement ang More Power, palihog lang basaan ninyo sa aton nga Facebook page sa Iloilo Newsline. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Kung gusto nyo man ang puro nga buko shake, magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan, kag saboruso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemis ang tagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panta, tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Mayong gabi kay Junjun Folye, Eli Daanoy, Love and Hadaliano, Lionel Paguntalan Bangyaw, kay Inday Tacherel Tututong, kay Bibi, kag kay Toto Child, kay Diraman sa Lucendo Family, kay Jerine Tulosa Gabalunos, Manolita Sibonga,
Dina Magallanes, Marijoy Castiva, Marie-Eve Santia, Bebs Villanueva, Raylan Vergara, Amy King, kay Leslie Londonio, John Sapio, Jeffrey Bautista, Josan Bautista, Ferry Pazro, Karam Estember, Orly Cabalfin, Rovan Alave Adjo, Janelle Hilario, kay William Casio Jr., kanday Jao, kay to Rodal, kay Tapadang, Diraman kay Joanna May Gumbok, kay Josie Lagman, Olivia Saspa Marcelino, Art Calsas, kag Rona Amaba mayong gabi. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Diraman sa aton nga mga pulis sa Campo Delgado, sa taga Bureau of Fire Protection. Salamat man sa inyo nga pagmonitor diri sa Iloilo Newsline. Sa mga pulis sa nagkanilayan nga mga police stations, sa mga gwardiya on duty nga nagapulaw-pulaw mayong gabi sa inyo nga tanan. Yara sa atong nga linya, ang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, Region 6, Attorney Jairos Anthony Duhilio. Ay luyag ta nga mabalan kung pila nakbilog ang nakaparehistro matapos nga gin-open ini sa nga Commission on Election sa mga persons deprived of liberty. Attorney Duhilio, sir, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Si Johnny Diaz upod mo kag si Sweet Don. Sa line sa imo amigo Johnny. Mayong gabi. Oo. Attorney, ang voters registration sa mga persons deprived of liberty diri sa Region 6 nag-umpisa na kag kumustang turnout? So far ang aton PDL voter registration is ongoing na, no? Through the COMELEC kag sang aton mga wardens man, no? So far may ara kita nga 2,496 ka mga PDL voter registered na. Region-wide? Region-wide, oo. So sige pa sa gyapon ang registration? Oo, sa ongoing, no? Kagdamo pa nga mga PDL na to nang wala makaregister. So ongoing ini. So ang iba naton nga mga jail units naga-coordinate sa COMELEC para sa registration sa ning aton mga PDL. Ano ang ginahimo sang COMELEC kadto gid sila sa facility kag dira gahiwat hasta ang pagkuha sa mga fingerprints sa mga biometrics? Yes, oo. Amo na ang aton nga COMELEC naga-conduct gid sang on-site PDL voter registration. Sila mismong nagakadto sa aton mga jail facilities sa pagkuha sang data sa ning aton mga PDL. Oo. So nagakooperar man ang tanan nga nagparehistro nga mga PDL? Yes, oo. But ang iba naton nga mga PDL man niya nga mga due for release na. Oo. Nagid lang man niya nga makagwa sila, hindi na sila gusto mag-transfer sang ilang place of registration sa area sang aton nga jail. Sa mga nagparehistro sa imo nakita na attorney, may ara gid man nga nagabag-o ang ila nga mga addresses sa ila abi nga why na hindi na sila gusto nga didto ang lugar sa ila daan nga ginapulian? Actually temporarily man lang, no, kaya ara sila sa sulod. Ang iban nga dugay na gina-transfer lang gid man naton niya sang ang ila place of registration. I see. Oo. So daw ay man sa may na-encounter nga daw tama gid ka problematic.
Wala man so far. So daw tayo yun man, okay man tanan ang sitwasyon. Yes, So nationwide ini siya. Yes, nationwide din ang ginakandak, no? Para ang aton mga PDL maka-ehersisyo man sang ilang pinamatarong sa pagpili sang aton mga lideres sang banwa. Kung ninali nga mag-abot na gidman ang eleksyon, anong matabo ni, anong ginhambal sang Comelec sa inyo, Attorney Jairos? Kasubong man siguro gihapon ang sistema sang nagligad ng eleksyon, no? Ang may on-site voting man. Ma-advance abi no. So may ara kita sang una nga mag more than 50 ang aton nga jail population or registered voter. May ara kita nga voting precinct mismo ginaobra sa aton nga jail facility. Kay sang una dumduman ta pa nga may amogid man na kag tapos may ara absentee voting. Di ba? Yes, sa aton mga personnel may ara man nga absentee voting. Temprano pa maka signify na nga dan sa Comelec para maisip kung pilak bilog i-subject sa absentee voting. Yes, ang sa aton inaya personnel may gudani, but with respect sa PDL on-site voting gidya, no? May precinct kita sa aton nga jail facility. Daw pulo pariho man sa palariho gid kita ni magabot ang eleksyon la. Yes, temprano pan deploy na. Hindi ka buto. Laban-laban absentee voting agad. So yes, mas maayo gid para at least maka-exercise man kita sa aton nga right of suffrage. Amo gani para mapili taman kung sino ang aton nga namut-an So at least na plastar na mas temprano sang taga komisyon non election. Attorney Jairos, madamo gyud nga salamat sa tinyong ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Maayong gabi, sir. Mayong gabi kag madamo gid nga salamat mi gudani. Mayong gabi. Si Attorney Jairos Anthony Duhilio. Siya tong spokesperson, sir. Siya ang nakaibalo kung ano ng status kaya sang mga PDL o kung persons deprived of liberty. Sang una, panawag ni inmates, priso. Tigin patahom kay para nga daw hindi mangkunuklaw ay blangalan kung sa tanawon mo priso Japon eh. Din patahom lang ginambala ginimo nga PDL. Ariyo manabla sa mga LGBTQ. Ang una, no, tawag sila. Ayara nga siya tawag sa una agi, tumboy, no? Subong LGBTQ. Pareho man sa mga priso, sa mga inmates, panawag sila na persons deprived of liberty. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kay Sofia Guerre, kay Chare Herrera, kay Ma'am Helda, kay Mama Hilyada, mayo lang pagpamati. Sa batch 84 sa Manapla Elementary School, batch 84-85 man sa Manapla National High School, kag 88-89 sa Manapla National High School. Mayong gabi sa inyong atanan. Kay Ma'am Perlin Siquito, sa iya nga mga utod, kay Ma'am Erlinda, dira sa US, mayong gabi. Draman kay Lanwal Tipuan, kag kay Nang Bane Bensolan, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, Kagawad Ricardo Cabalonga, Gemma Cabalonga, kag kay Tokadoy, Precious Cabalonga, kag Rene Cabalonga. Sa kay Hernani de la Cruz Galvez, mayong gabi, kay Kagawad Timay, Kagawad Betty Malion Talavera, Kagawad Maria Rita Hortado Lanasco, kay Julian Bautista de Celos, Janice Mila, John Beliran, kay Angel Mine Alave, Olivia Saspa Marcelino from Defon Quirino, Aklan Village, kay Hazel Calataro, G. Boy Gumbok, kay Alma Barrera, Fred Villalobos, Carmelino Capitle, Yov Visitacion, Paclibar Yanson Jose, Lionel Paguntalan,
kay Nong Nonoy Mark kag ng Roxanne, kay Yana kag Johan, diraman kay Terry Paz Rojo kag Pastor Ed kasidsid mayong gabi. Mayong gabi, Pastor. Kay Pastor Suyo, mayong gabi man kag sa iya nga pamilya, sa kay Attorney Nas, kay Ate Merceda Suyo, mayong gabi. Kay Ate Marie. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kung 0939-529-9320. Standby kay Newsline na Romeng Antonio. Unahon nato nanay ang parte ni sa update sa Bacolod. Ato bala ang ginbilin to sa Rosario Street, Barangay 38, Bacolod City. Ang iyalawas na bilin sa Barangay 38, ang iya nga ulo ginbilin sa Barangay 2. Ang kalayoon sini ginabuluman tata mga 5 ka kilometros o kon masobra pa ang kalayoon niya. So, nagagwa sa initial nga investigation nga patay na ang ining lalaki o kung biktima sang ginpugutan sang ulo. No? Ginpugutan kag ginbilin sa lugar sa Rosario Street, Barangay 38, Bacolod. Di ang victim ginkilala sang iya nga utod nga si Glenn Paul Castillo. Ang utod niya ginpahibalo sang pamilya sang biktima sang iya sini nga kalibin partner. Bangod ini si Castillo may kalibin nga taga Dica Homes, Barangay Kabog, Bacolod City. Nga ginkilala kay Anali Valdivieso. So ginpabalo ang iya nga utod nga didto sa sagwa. Nga ginkilala naman kay May Castillo Monghe. So amo ini ang magulang ni Glenn Paul Castillo. Kag diri ginsaysaya nga ang utod dia nagaedad sang 42 anyos. Mga 3 na katuig nga nagtiner sa siyudad sang Bacolod upod sa kalibin partner. Kay sang una, didto ini sila nagapauli sa Occidental Mindoro kag naka-star man sila sa Cavite. So wala makaibalo kung ang magulang nga si May kung ano ang trabaho sang iya nga utod kag subong man sang iya sini nga bayaw nga hilaw, no? Kay ti live-in partner pamalanggani. Ang nabalaan niya lang nga napriso sang nagligad nga Agosto 22 kay ginsubject sa anti-drug operation. Ti ang victim nga si Glenn Paul Castillo upod sa iya kalibin partner na priso sila sang Agosto 22. Nakagwa ini si Castillo kay ang iya malang nga kasong gin-charge siya illegal possession of illegal drugs. Samtang ang iya nga kalivin nga si Anali siling ini siya pagbaligya sang illegal nga droga. Non-billable ang pagbaligya samtang ang paghupot sang ginadumi nga droga billable. Considering nga mga 24 gramos ang nakuha sa ila, nagpiansa si Castillo sang 200,000 pesos. Cash, pamangkot, sa din siya nagkuha to sang kwarta to? Sino ang nagfinansa iya? Nakagwa sa Agosto 27. Agosto 29, may napatay nga pulis nga si
Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. So 27 sa nagwa, 29 napatay ang pulis, napatay si Castillo Agosto 31. Waay man naton ginataod, no? Pero ginapakita ta sa inyo ang timeline kag ang chronology sang event kung paano nagkalahinabo. Si Staff Sergeant Nepomuceno gintiro, patay gamit ang 45 caliber pistol sang riding in tandem sa Rosario Street, Barangay 38, Bacolod. Ang ginkasapwan, gintumbahan ni Staff Sergeant Nepomuceno sang Agosto 29, the same nga area ang ginhulugan sang lawas ni Castillo. O galing, may nakitaan sa kilid sang lawas ni Castillo nga samtang nga nagakulob siya. Kay nakapusas ni samo nakabaklid lawas siya, nakashort siya sang checkered, nga daw, daw brown daw, kag ang bayo iya gray, nga ngulo iya way na dito sa barangay 2, nakitaan. May ara nga ngalan sa tupad niya nga nasulat sa karton. Ano ang nasulat sa karton? Nga ngalan, ari, isa-isa unta. Pamatian nyo ang pagplastar naton sa ngalan. Para nga makakuha kamo sang idea, ma-post ninyo nga insindihon. Liog ko, Sweat, ang ngalan to? Din to be? Liog ko? Kaya para nga isa-isa hunta. Makitaan ninyo na ni. Sa paglastar ko, makitaan nyo na kung ano ang padulungan sang investigation sang mga pulis. Ano gani, Sweat? Basaha palihog. Bayad sa utang, interes pa lang, kapital, preparar para suma total. Okay. Halong Bacolod. Bayad sa utang. Una, bayad sa utang. Pamangkot. Anong utang ni Castillo? Bayad sa utang. Anong utang ni Castillo? Considering ngay ni siya may kaso sa illegal drugs, ti siyempre pitik dason sa aton paminsaron. Hindi ayhan nga lansianay sa illegal drugs. Hindi manayhan nga bayad ato ang ginpiyansa sa iya. Hindi manayhan nga balos ato sa pagpatay sa kay Nepomuceno. Tatlo na kanggulo. Sunod, ano gani? Interes pa lang, kapital, preparar para suma total. Oo. So, interest pa lang. Bayad sa utang, interest pa lang. Ano bot hambalon sang nagbutang inisang mensahe? Bayad sa utang, interest pa lang. Di ko magbayad, magkuhan kita, magprinda. Kunway kita sang ikasarang abi sa paggagawad. Hindi lagi na unahan lang naton, interest lang ato na sakaan. Na? Daw ka broad ka tama, no? Daw ka dalom. Amo gani, bayad sa utang. Amo na, kung nagprinda ta, interest lang, anay. Ti kung mayara ka na malang sang inugbayad. Nga interest pa, Ti nga interest lang bayad sa utang, interest pa lang. Bot tambalon, hindi pa mayor ini. Nga, tulumbahon si Castillo.
kay interest pa lang mo. Why pang kapital? May masunod paayhan nga may masapwan sa Bacolod. Kay why pang kapital? Bayad sa utang, interest pa lang. So kung interest pa lang, why pang kapital, may masunod paayhan nga may matumba nga drug-related ang motibo? Amo ina ang dako nga palamangkutanon nga ginasunod nga ang gulo sang aton nga mga pulis. Yari ang latest investigation sang aton nga mga pulis paagi sa ilang station commander Police Major Ramel Sarona. Sang aton nga napakigangutan, matiin nyo kung paano kita na mangkot kay Major Sarona. May representative na itong pamilya niya na pa-autopsy ang iya patay nga lawas kag ipakremito niya after sa autopsy kag kumakomplito ng mga papers. Ang victim ni sir nga si Glenn Paul Castillo, ang sinong nag-identify ang uto dyan mismo nga si may Castillo Monghe? Oo, siya ito nag-identify. Pero paano nakaibalong uto dyan nga na siya na napatay da kagin pugutan sa ulo? Bali na kita niya sa mga social media post kag sa iya man kilala na friend sa biktima diri sa Bacolod ang na-involve sa iya to. Sa abroad nga ang natabo sa iya to. Kaya dito sa dali sa abroad, sir? Oo. Ang live-in partner ni Glenn Paul Castillo, sir, sino? Si Label de Jason nakalitin siya sa busa Station 9 sa kaso nga illegal drug section 5 Asiling. ng siling. Si saan ni sila, sir, na dakpan ho? Isang August 22. Duwa sila ni Glenn Paul. Yes, mga sila. Pidiya sila nagdakot ni sila, hindi ba? Ha? Pidiya inyang nagdakot sila, no? Hindi. Si Dio ang nagdakop sa ilang. Kasi hindi yun yung nagdakot sila. Oo. Tapos August 27 siya nakapiyansa. Cash niya, sir, ang 200,000 niya, piyansa ya? Yes, kasban ang 200,000 nga piyansa niya. Bao, grabe ba? Damo gali kwarta nila, no? Ang dating sa nakapiyansa kay kasban mo. Butang balon niya daw mayara na sa likod niya nga sindikato nga mo posible nagpiyansa siya. Amo lang gid investigaran namon subong. So, napatay, sige patay, kaginulog lang siya, sir, sa barangay 30. Yes, barangay 30 ginigit lang. Dira man siya ginutdan sa ulo, sir, o kung Yes, dira. ginutdan siya? Daw dira. Dira lang siya. Patay na siya nga daan. Patay na siya na. ginulog, sir. Hello, kanina ay may interview mo sa akong isa. Oo. Oo. Patay na siya nga daan, sir, sa ginulog. Yes, patay na siya. So, daw dira man sir na tirukan to si Staff Sergeant ni Pumusino sang August 29? Yes, dira man sa area service pa. Ano na da sir? Madulom? Madulom lang dira. Ato nga time tulong. Kumutong natatran sa di sila bilin sa kadaber ni Glenn Paul. I see. Anong relasyon sir sa kamatayon to ni Staff Sergeant ni Pumusino kag sa kay Glenn Paul Castillo? Wala pa makita nga connections kung ano ba, kung may kaangkanan din ang duha ka insidente. Amo na gini investigaran pa nato subong kay wala nang natong ginutula ang posibilidad na bakit pala diversionary tactics para mag-twist ang amon investigation. Amo na subong sige gap gid ang amon investigation para mabalaan tagid kung ano gid ang natutunan nga hitabo. So hindi pa maangot kung may relasyones sa hindi pa. pagpapatay to kay ni Pumusino ang pagpugot ng ulo sa kay Glenn Paul Castillo. Yes, hindi pa natin maangot. Posible nga nag-coincidence lang na dira lang ginbilin. Amo pa nang ginimistagaran ta.
Kasi bala may iban man nga motibo nga adra ni naging dilin si Glenn Paul. May posibilidad nga separadong suspect sir sa kay ni Pumusino kag sa kay Glenn Paul. Oo. Si. So, why pa yung ma-establishar to sa Gyapon ang kay ni Pumusino? Wala pa na ito na establishar kay sige pa ang investigation kasi sige pa retrieve alamon sa mga CCTV footages. O, At may isang mga witnesses pa. sa kay Glenn Paul, sa establishado na kung may harap mga personal o kung sa may mga person of interest na kita. Kay Glenn Paul wala pa ta persons of interest kay amo pa lang pag amo pa lang pag identify sa iya ako naging check man namon kung sino to mga tao nga nasulod sa balay kag nadala sa iya. Kaya may ara na sir subong order si PNP chief nakita na namang kag-play na gani namang iya tingog nga nagamando siya nga sulbaron din ang kaso ni sa pagpatay sa kay ni Pumusino. Pero nagwa naman nga may isa naman kakaso. Daw nagdubli ng inyo sir nga sulbaron da. Oo, amo ginapat na trabaho namon nga kung may insidente amo ginapaningwaan nga ma-resolve kag mahatag justisya ang mga biktima. So, why pa naton mabalaan ang motibo kung may kangtanan ini sa kay ni Pumusino pagpatay sa kay Castillo? May pa kag hindi niya connected ang duha ka insidente. Pero isa ina sa mga ginatanaw ninyo abi nga pa probable motive. Yes. Isa na tapos may ang iban man amo na may mga motibo kami nga din sunod kanulan nga posible nga motibo amo na din kandakan kada namon ng investigasyon. Kay may ara sir nga nagagawang impormasyon nga ginpiyansahan ko sa sindikato tungod sa drogista si Castillo. Amo pa na ang investigahan man namon kay ang natabo ang bypass operations sa lain nga police stations. Sa Station 9, dire na itabong insidente pagiging sa iya, Station 1, amo man ang corporate mga Station 9, kung anong kita mga informasyon na punto na nga sindikato na piyansa sa iya or sinugit kay sa amount na kung ang amount 200,000. Nga may nabilin pa da sir nga mga sindikato sa drugs house sa inyong Negros Occidental, sa particularmente sa Bacolod nga daw mga lagko pa. Amo pa na ang investigaran kung sino na mga syndicate kung may arap ng diri sa sudad sa Bacolod. Kag may informasyon pa sir na posible ko no nga ginpasalig ini si Castillo nga makagwa kag piyansahan pagkatapos siya nag-ila sa kani Pumusino para patyon si ni Pumusino nagagawa man nang ina sa nga gulo. Bali may informasyon sa mga ginuwa pero hindi ta gina ma-confirm pa sa subong. Hindi pa masiruin. Yes. So ongoing pang inyong pagkalat sa mga investigasyon. Yes, ongoing pa. Sa imo nga pagtanaw sir ang suspect nga riding in tandem to ang nagpatay ni Pumusino ara pa ihan subong sa Bacolod way pa nakagwa. Dakong possibility nga ari pa sila sa Bacolod. Panago lang siguro. Kay sige ang among investigasyon kabay pa makilala na mo siya nga. Tigaling sa paano na to ma-identify na kay way man sang witness nga makatudlo sa ilaman. May mga CCTV footages sa area na gin-retrieve pa naman subong. Ang suspects ni sa kanya Pumusino sir, miyembro sa sindikato kag ano ang relasyonis nila. Bali gin-investigaran ta para hindi ta ginamahambalay nga sindikato. Ongoing pa itong investigasyon para mabalaan kung ano kita motibo sa pagpatay sa iya. Ay, si Castillo ni sa dugay na nga nagatinerda sa Bacolod kay timbalan naton taga-Occidental Mindoro ni siya. Bali hambal to sa upod niya sa Cavite ginaw ni siya lagay Star, Gintal Trias, mga labig naman daw siya dito sa Bacolod. So dugay-dugay naman siya tugtog nga nakala kalibin relasyon sa kay Anali Baldiviso. Si Baldiviso connected sa anong nga grupo nga sang drogista ni sir. Wala kami information kung anong grupo ni sila nabilong.
So basta nga posible connected siya. Yes, posible siguro. Kay sa drugs nga napagtis kasi na magamo man to. Oo. So sa duwa ka insidente sir kani Pumusino kag Castillo subong blanco pagid ang station 1. Yes, may bagay kita persons of interest. Oo. Major Sarona sir, thank you so much kag good luck sir sa investigation. Sige, sige. Thank you sir. Si Major Ramel Sarona. Hipis ang Station 1 sa Bacolod City Police Office. Makita niyo to, ang sabat, ang pamangkotang sabat ni Major Sarona. So ma-digest nyo to siya, nasang nabatian nyo ang iyang mga panabat, ang iyang nga ang aton pagpamangkot, dira makahimo na kamo sang initial nga pananawan. Pero hindi naton mapangunahan ang aton nga mga pulis. Kay ginaid-id nila subong kag luyag ni PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar nga mabaton ang update report kung ano na ang latest update ni sa pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. So, duha kabilog nga insidente ang ginaimbestigahan sa Station 1 sa Bacolod City Police Office. Una, pagpatay sa pulis, Agosto 29. Ikadua, pagpugot sa ulo sang alleged sa suspect sa involved sa illegal drugs sang Agosto 31 nga the same ang lugar nga gin kasapuan kundiin gintiro si Staff Sergeant Nepomuceno didto man nasapuan nga wala sang ulo si Castillo. Ano ang mensahe nga ginapalabot sa mga suspects? Hindi vlog, ini isa-isa tato bayad sa utang, interest pa lang. Hulaton ta kung saan o makuha ang kapital. Amo na, hulaton ta kung saan o makuha ang kapital kag kung pila ang kapital, buhat ang balon, pilak bilog ang sindikato, miyembro sindikato sa illegal drugs. Naka-standby ang atong koneksyon. Nagikan sa probinsya sang Antique, si Kanyosline Romeng Antonio, tayang nagpabakuna kuno to. Anong baksin sa Antique? Paliog standby, Kanyosline Romeng. Kanyosline Romeng. Nakaschedule ako na sa kadyang adlaw, nagpanumbalik ka Kanyos Line Johnny ang pagbakuna sa mga kabanwanan matapos pila kadlaw na waay sang vaccination program nga ginpatigayon sa mga kabanwanan. Bangod nga damo mga baksin subong nga nag-arabot, nag-umpisa subong ang vaccination. Sige-sige ni hasta nga tapos kag nagsaka ang amon diri numero nga mga antikin nyo makita surihin nga nabakunahan at tanan. O garing kajay bangod dako kaso kang okay ang vaccine sang Sinovac nga nag-abot. Puro Sinovac niya in gamit sa bunga adlaw. Bangod nga Sinovac ano natabo. Oo. Ay, may nagkakuan man partner sa Kanyosline Johnny, may nakakadto, pero hindi katulad sang ibang mga brand, nga kung ibang nga brand. Nga vaccine? Ang Pfizer, Moderna, Johnson, nagadugok kag nagapila ang taho. Ti subong niya? Pero kung Sinovac, may kapila man, pero pinapirit ng patao nga papa-inject. Ginalangawan gali.
Ginaulangawan ti ang pamangkot naton gani sa iban nga naga pila iya siling Oo. ila na nagpila lang kami kay kung Moderna grabe man dekana man grabe man pila kwanta pa lang ka sa Sinovac pero kung may iban guro nga brand mo ini nga pila sa Sinovac hindi man ni guro naga pila ha pero kung iban nga brand partner ang kanisa gani ang grabe ang Oo. pinay ng tao sa YPO nga mga injeksyonan sa hapon. Tinga- Sa pila hapon. Tinga nga nabalaan nila ka Newsline Romeng nga Sinovac ang i-inject how? Nga muna nga namilag-pilag ang mga tao nga mapa-inject? May information sa mga barangay kapitan nga may schedule about the schedule kang vaccination. Oo. May schedule nga ginahatag sa mga barangay nga kung sino interesado magpa-schedule bakuna sa morning adlaw sa Sinovac ang vaccine. May information sa barangay. Oo. Ang mga isang wadan kuno kalibot may isa ta kang lalaki na kawan kanin sa libot isang barangay isang banwade sa Tibiao kalibuton mo ang tao sa barangay mapabaksin ka mo ay para maproteksyonan ka mo Oo. ang tao sa balay ano nga baksin na kasi no ba ay di lang ko na mga lap na kung ibang brand Hindi sila kon Sinovac nga ako no. Hindi sila sa incheck-incheck. hindi sanda ko no sa insect Ti ano gusto nila branded? Ang mga rason partner nga hindi sanda check kay kung pamalan pa man ang WHO isang ano lang ang klase tani isa ng ating gobyerno Oo isang ano lang klase ka vaccine makahatag ina proteksyon kung pasado man ini sa quality control. Oo, basta nga bisan ano nga vaccine kaya amo na nagabot, amo nang mayad nga vaccine sambal sang doktor. Ti karon ang mga tawo, hindi sila ya magpabakuna kung Sinovac. Amo na nga daw namilag-pilag ang nagapabakuna sa Sinovac kanyos line Romeng. Ami nagpilag ti kun amo nga kun tani gamiton try gawa ti nagapabaksin. Di paano maubos yang mga baksin nga labot kung sir gud sa tike. Ay nauna ra karako sa tanan ng mga baksin. Amo dyan pinakrako sa supply. Dapulo pariho man diri sa syudad sang Iloilo nga damo-damong way nagpabakuna sa Sinovac ang digin ginhaboy lang to gin pasa tos gimaras. Yan ba'y kung mapilit kani tao ni magpa-inject na buwas na kay kapangabay kidamo ng gobyerno provincial nga. Dali na. Kinaros ko premiuman mo pa pero ko bisan premiuman mo hindi na mapa-inject. Base na tila nang ila nga ginawa na base la dumduman da son nila West Philippine Sea. Amo gani. Dasi pinsaran na lang natin, may kontrobersiya lang ako rako tayo sa Department of Health. Manad mo naman kung sakto nga itikasyon kung bulong nga kung vaccine baklon mo, undet na ginanglan mo pa magbangurakot, kagulingan mo dyan nga ikaw dyan masupply kung ang bulong mo, demand, di ba? Ang vaccine mo, in demand. Amo lang nang tingala kita, nga kung iban nga brand, nagadinogok, kung Sinovac, namilag-pilag. Di ano, ang ilaman, kung nanda dyan, ay naman, kotabay pa, kung abi, uratak balo, ay nalijabal ko mga tao sa baryo-baryo bang. Oo. Na kumangkot po, ang sa Sinovac, hindi tamon, basta insect, kuno, pigado, quality na. Ti ano nang matabo na sa inyo daw ba nga vaccine? Nga Sinovac na? Di ambay sa imo pag pinausaw ka newsline yan. Yung may mga ara kay diya kung ano ipikto ka mga vaksina o kung anong klawid Ti may ara man nga ambal nila nga ang lawig kuno ya nga may ano sa panawagan ang effectiveness ang malawig-lawig nga may ang effectivity amo ni ang Pfizer, Moderna, no? Kagang Janssen nga kanabi na Johnson & Johnson. Ang AstraZeneca malawig man. Ang Sinovac daw pila man lang niya kunok bulan
tapos kinanglan mo gid ang booster shots. Diba si amo na guro nga kay ara naman na sa mga social media kung kisa ginapang posting mo ba sibla nga nakabasa man ang inyo da nga mga kauturan la sa antike hindi manaya na Newsline Romeng? Kaya mo na ko rin, kasi nakita ko rin, amon dire sa mga tikinos. Kasi kung may ara, ang ibagali available na vaccine, kag daw mayo, ayo ang efficacy, kag effectiveness. Andot magwanta ta sa tatlo lang di sample bulan o kung manubok nga talawidon sa pagka-effectivo niya. Kundi, okay, useless, hindi dito lang sa galawet. Kag isa pa na dagoro na balaan nila, kung magkadto ka sa Europe, hindi ba tontong sa Sinovac? Base amo manabla? Ay, ano may problema. Kayang tanan-tanan na lang di sa kalibutan nga produkto kang China daw, hindi mo pwede kumpit sa ibang nga lugar. Bisan sa ano lang gamit ng ganun, bisan sa salakyan lang, kung China mo di mo salakyan. Kalilang buhay magba, bisan sa bulong, umumangling ang tukto. Hasta sa balay mo, kinalang parehistro mo na lang yun, no? Bisan magbaktal ka sa bisikleta ka na, makuha na magbigya. Ano nga, ang diin dali nga bisikleta mo, makuha sa China. Hindi ko, mapili ko sa Japan na rin. Mo gani, ti bodlay ti damo mo na daan sila mga electrical supplies. So kung magamo sina building mo, balay mo, kuan mo na ipa-insured mo na lang magamo sina gali, no? So, kung nakamo dyan kanyo sa indaning laban di vaccine ginagamit, kag ang availability kang Sinovac, mas damo din sa Pilipinas, kag kung among igamiton mo sa nakaschedule na abing vaccination, kahit sa nakadto, sumapiktuhan sini, malipas adlaw sini, ang turn out, malipas lang adlaw, malipas lang, ang turn out, gamay. So, we are wasting of time sini, no? So, ang imuon, nga kung hindi acceptable ang Sinovac, i-miss taguro sang vaccine. O karing ang problema, kasi kung bakal ni Blakag binaydan ko sa nagkladula na mga billion. So, tuknogon man, kung i-tilak ka lang ni. O lang kung magambal kang tuod ang bago din mo, ang tao lang isang tayo. Amo gani. So, amo ning masakit-sakit. Kung ninali nga wan lang matila ang ginawa sa nga mga tao bla Newsline Romeng. Amo gani Newsline na gani. Buwas ang bati ko, ang info ko sa buong nagabi, na mailis sila sumaan sa gobyerno. Dito sa Antique, o garing daw gamay lang diyang ang vaccine sa Moderna, limited ang supply, may ara pag sunod nga Pfizer, pero naka-schedule ini sa mga video may balatian ng mga Utod noy. Utod ang aton nga signal. Mayong gabi kay Josel Talavera, Bong Loria, Rovan Alave Adjo, Eda Joy Bono, Raylan Vergara, Bernard Ignacio, Pat Marshall, kay Ta LC, kag Tomarin, kag diraman kay Jerome Filemon, kag kay Rodeline Manayan Saspa mayong gabi. Okay. Ara na sa. Balikan ta si Newsline Romeng. Timakon mo to. Ang mga antikin nyo ay na to nagpila. Kay balaan nila nga Sinovac ang ginapang bakuna ko no. Iban ko no gaatras. Hindi na ay na nagpabakuna. Amo ning masakit-sakit. Ano na lang nila ni ang vaccine Di ano matabo sa inyo vaccine na da Newsline Romeng? buwas ko na mag-ilos lang ang Moderna, pero limited lang ang supply. Di magdugok ang tao. Limited ang supply, sila damo naman kini ang hindi madagtan ang Newsline. So ang kadasigon sang vaccination program nato mapituhan kini. So dapat matunaan man kuno ini Newsline diyan isang gobyerno kay sa paggamit na sa Sinovac kung ano ang acceptance sa mga Pilipino.
kay damor nga kadadlaw schedule sa vaccination wa man pinagabot sa ino ka communiton kasi kay isip tayo nadlaw kadugay ina ang turnout naton mga ka-newsline. Amo dyan aton report sa probinsya sa Antique waay 5,000 bilog nga probinsya sa Antique ang nabakunahan bangod ang ginagamit subong adlaw nga vaccine amo ang Sinovac. Aring nagyan sa may probinsya kang Antique, ako dyan sa Romeo Antonio, nag-report para sa Iloilo Newsline. Nabatian na report sa aton nga ka-newsline Romeng Antonio sa halin sa Antique. Yamakon nyo? Jutay lang ano nagpila, ginalangawan tong vaccine nila to, Sinovac. Di ko matandaan ta, ang Indonesia sa una, nag-order na desang 50 million doses, bla mo? No? Sa ulihi, kay saka tong ilang infection, gin-withdraw nila to. Ang order nila nga vaccine nga Sinovac. Gin-withdraw nila to. Why na nila gindayon? Ang ilang nga kontrata nga 50 million doses. So, hindi ay na mo maning ang nabalaan sa mga tao kagkapin pa hindi mabato ng sa Europe to ang mga OFW kon Sinovac ang imo nga ginbakuna sa imo. Hindi ayan na mo maning na ginatanaw sang mga antikinyo. That's why nga nagjutay ang nagpila para nga magpabakuna. So pila na kadlaw no? Jutay ang nagpabakuna. Bangod kay Sinovac vaccine ang gingamit sa pagbakuna. 44 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Load Lift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. 45 minutos na nakaligad sa alas 9. Antes pasudlo na report ni Danny Villases. Dumduman yun ang giniwat nga Senate hearing. Nga gin-question sa mga senador ang 8.6 billion pesos nga balor sa official. Dumduman yun Nga tama kunok mahal. Na-locate nila to ang address sang bidder. Tapos, na-locate nila kung sino ini ang bidder to nga siyang. Tisubong, nagsabat ang Malacanang. Hindi mo sina nga siling mahala. No? Anon mo abi kay out of stock? Tiwa isang kwaan. Kagara kita sa hindi siling maagi sa pagsulundan gid sang bidding. Basihan nila Bayanihan 1. No, Bayanihan 1. Ang pag-purchase sang sining official. Di may explanation. Si Secretary Harry Roque, ang presidential spokesperson, may kangtanan sa gina-question sang mga senador nga tama kamahal ang bili
sang face shield nga ginpaagi pang pag-procure sa DBMPS o kon Department of Budget and Management Procurement Service. Yari si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. Madam Senator, sa batas po, we have a principle that the corporation has a separate personality, separate and distinct from the stockholders. Ang nagbid po, yung korporasyon. So, hindi naman po kinakailangan busisiin talaga yung personalidad na sa likod ng korporasyon kasi nga po, separate personality yon. Now, I'm not aware also po na whether be it the regular 9184 o under expedited bidding sa ilalim po ng Bayanihan 1 na kinakailangan binibusisi ang mga background ng mga stockholders ng mga kumpanya. Siguro po yung identity ng bidder would be important if the bidder bidded in his individual capacity, no? Pero ang tinitingnan po natin, kung yung kumpanyang yon ay blacklisted sa gobyerno dahil hindi nga nakadeliver sa previous transaction o hindi naman kaya hindi nagbayad ng buwis. Pangalawang punto po, no, lilinawin ko po kasi si Senator Drilon sabi hindi raw ako nagbabasa ng batas. Well, Senator Drilon, with all due respect, no, tignan niyo po yung mga kaso sa procurement sa Supreme Court. Halos lahat po yun, ako nag-argue. Now, sasabihin ko lang po sa inyo na dalawa po talaga yung laws applicable. Yung 9184 na talagang tama kayo, binubusisi talaga yung mga personalidad ng mga nagbibid, at saka yung expedited bidding under Bayanihan 1. Dahil nga po may pandemya, pinamadali po yung proseso. At Senator Drilon, kayo pong gumawa niyan sa Senado, sa Kongreso, hindi po ang Presidente, hindi po ang PSDBM. Kayo pong nagbuo ng ganyang batas, no, na magkakaroon ng expedited purchases na mga kinakailangan natin sa pandemya at hindi naman po nakasaad doon na kinakailangan busisiin nga yung mga bagay-bagay na normally bubusisiin kapag bidding under the regular law of 9184. Bukod dito, yung sinasabi na yung capability daw dahil maliit nga yung paid up capital, no? Well, yung terms of payment po ng Pharmally, meron nga pong down payment na kakaunti, pero pag hindi nag-deliver, walang bayad. So parang immaterial po talaga kung magkano yung paid up capital niya at the time na na-incorporate siya, dahil ang importante is di naman sila mababayaran kung hindi na-deliver. At kaya nga po, binayaran lang sila nung na-deliver. Si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. So mo tong iyang explanation sa palamangkutanon sa mga senador may kang tanan sa 8.6 billion pesos nga balor sang face shield. Yari ang kalabanan nga misconception na hanungod sa bakuna sa COVID-19. Delikado ang mga bakuna batok sa COVID-19. Wala sang peligro nga dala ang bakuna. Naglabay ang mga bakuna sa nanari-sari nga pagtuon kag sertipikasyon. Pag-aproba sang Philippine FDA o Food and Drug Administration. Agud mapamatud-an ang kayuhan sini. Hindi ko kinahanglan ang bakuna. Bangod pwede man ko sa gyapon mahawaan sang balatian biskan nakapabakuna na ako. Ang mga bakuna nagapadugang pagid sang proteksyon. Pwede ka sa gyapon nga malatnan sang balatian biskan nabakunahan ka na. Apang, ginatagaan kasi ni garantiya nga hindi ka maglala o kun mapatay tungod sa COVID-19. Iniman ang nagapagamay sang tsansa nga maimpeksyon ng mga tao sa imo palibot. Kaya baguhon sang COVID-19 nga bakuna ang akong DNA. Epektibo kagarantisado ang mga bakuna. Ang bakuna para sa COVID-19 wala nagapabago sang DNA katao. Wala ini sang buhi nga virus kag wala sang ebidensya nga makapabago sang DNA. Pwede na ako nga hindi magsuksok sang face mask o kon face shield bangod nakapabakuna na ako. Ipadayon sa gyapon ang pagtuman sang health protocols. Ang pagsuksok sang face mask,
paghugas ng kamot, kag ang pagdistansya sa iban ang importante gid sigyapon hasta mintras nga malabot naton ang pagka-immune sa balatian. Kabalubala ka mo nga 90% sa brownout tungod sa mga sapad, sa gulpi pag-ilis ang tiyempo, o kung tungod sa mga sanga sang puno nga nagasagid sa linya sang kuryente. Amuni ang mga rason kung nga nagakapatyan kuryente ang mga panimalay. Temporaryo lang ini, pero pwede gid maging problema. Ginapakilala sa More Power ang Automatic Circuit Recloser o kung ACR, ang pinakabago nga teknolohiya para sa mga Ilonggo. Amo ini ang mga paagi kung paanong ACR magabenepisyo sa Iloilo City. Kung may problema, tuyo sang ACR nga madasig mabalik ang koneksyon sa sulod sa 85 ka segundo. Kung magpadayon ang problema, nag-aabri o lockout ang ACR. Apang malikawan ang permanente nga halit sa aton mga kagamitan. Gina-isolate o separar sang ACR ang lugar nga may problema lamang, apang hindi maapektuhan ang kabilugan nga feeder line. Sang wala pa ang ACR, nagalabot isa ka oras kag 10 ka minuto ang pagbalik sang kuryente. Subong, pwede na magbalik ang kuryente matapos lang sang pila ka segundo. Ini kag madamo pa ang bahin sa modernization efforts sa More Power para ang Iloilo City mangin supercharge. Sa mga gimaras noon, base ang luyag nyo nga magpabulong sa inyong mga kasapatan, dalaan nyo sa Vitron Animal Clinic. Nga ginadumalaan, ginapanagyan ni Doc Ronnie Galia. Rehistrado nga veterinarian, ara na subong sa Gimaras. Ang iya nga clinic, kung magkadto ka sa Santa Teresa Yara sa left side. Halin sa Rotunda, mga 400 meters away, sa unahan lang sang Dominic Funeral Parlor, ara dira ang Vitron Animal Clinic. Hindi ka mo magkalipat ha, Vitron Animal Clinic. Kung maggadto ka mo sa Mangkupo Falls, o kung maglabay ka mo dabis Mangkupo o going to Santa Teresa, ara sa left side ang Vitron Animal Clinic. I-check nato na report sa atong koneksyon nagikan sa Gimaras. Kay may nagbungguan na ito nga duwak motorsiklo, mga drivers to na pilasan. Ginpangdala ni sa ospital. Dan, paliog, standby. Kanyos line na, Danny, go ahead. Yes, Newsline, Johnny. Hari mga baitari sa amon sa bayan sa province of Guimaras. This Badwas ng Buena Dua ka mga motorsiklo ang nag-hit-on kolisyon o nabungguan ay. Kag ang dua ka mga driver dala ini sa hospital ako nga pag-bulungon. Ang atong nga nakuha kinang report ni Gilambang nga aga. Ito naman sa police file sa Buena Police Station. Nga ini mga driver ini una sa driver 1 amo si Joe Gargabutin Enriquez Bensay sa edad sa barangay Salvacion Buena Gimaras kag ang isa sini ka driver amo si Rodney Marquez maybe ang edad sa barangay Uno Purok Purok Las Bacol City Negros Occidental agil sa nagapuyo temporaryo siya sa bahin sa Baray Maclain, Buena Vista, Gimaras. Ang duwang inis naman sa report kangkon sa mga samal sa Singalawas, tugaman sa singa pagbungguanay sa may highway sa barangay Kanruki sa Buena Vista, Gimaras, mga alas 9, alas 7, ibidya ang kakna kapon lamang sa gabi.
naman sa investigasyon sa nga polis sang Buenavista nga wala posible madiparahan sining duwa nga ila pag bungguan ay kay bakod man sa tong timpo nga to so hindi mayo ang timpo kag niya kang tanan nakatugas sila sa nga pagbungguan ay hidon kag nagbunga man sa pagkasama sa ilis nga mga motorsiklo. So naman sa report nga ining duwa matapos kay bulong sa hospital nag-arigluhan sila pinpagi ini sa barangay level. Samtang sila po sa Buenavista side Johnny, isa din kaginang ang nagpadulong sa Buenavista Police Stations. Nagreklamo ini nga ang iyang mga papat, ang iyang mga manok kag pato pagkaaga kahapon sang aga ya lamang inyong diparahan na wala na ang 13 ka mga pato pati ni mga gawin ni kabigin sa bilang nga mga mayo nga klase ng pato ngayon kag tatlo ka mga native nga mga manok ang nagkadula kag ginapatiyan nga iniging kawat. Ang report nga nabaton kay nagilamang nga ining si Emily Gabutin ay onglas ko tungod di 8 edad sa barangay Poblacion Buenavista Guimaras nag-report ini nilangaga sa Buenavista Police nga ini mga sapat nga nagkadula 13 ka pato liwat no nag-apat ini mga mayo klase nga pato kag tatlo ka mga native manok ang ilang dipurahan nga ula rin sa ilas nga progrwan o kung ginamtangan sa ilas nga among mga sapat hindi gamagid malayo sa ilas nga pulian ginapatiyan ginakawat ini sang wala makilala nga mga tao sa na jadi so kapag ba ini si Inday ay Emily Gabutin sa mga pumulyo kung di man sa kasi may magbaligya na sa inyo sa sining patong ini ay mga manok mag-report sa pulis sa gagunti nga matakpan ini mga suspitado na nagkawat kinapatiyan niya ang ginkawat ang yes nga mga sapat dyan. So sabay niya sa sining ato din pagpangalagad man sa bayan sang yun mo itong anom ka mga pulis nga na alas sa mga quarantine. So sa 5 magwain sila kag mga back to work kag kinaman sa kay Police Captain Lamson dutay lang ang pag-intindi sa mga nakatudura sa position mag apikuras sa mga paperworks pero still ara yapon ang ila nga pag-servisyo. Ang mga ato nga mga bikalan diri sa bayan sa province of Guimaras ay si Newsline Danny Villases para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report sa atong koneksyon nagikan sa probinsya sa Guimaras. I-check naman nato na report sa atong koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo po sa kay Newsline Roel Arbael Paliog standby. Newsline na Roel. Maya dayad nga gabi kanusline dyan kag subong man kanusline sweet doon kag sa aton sining mga kanusline nga nagatutok diri sa aton sining programa Maya dayad nga gabi sa inyo tanan. Yari na mga balita nga nagalanabod diri sa probinsya sang Iloilo una diri kanusline dyan no. Duwa sini ka wanted person ang natigayon nga matiklo sang inyo sining mga Ilonggo Caps no kahapon no una diri dira sa banwasang San Miguel Iloilo nga konsadian voluntaryo nga nagsurrender ining suspitsado nga si Anthony Lampreya 40 anyos nga residente sang barangay San Jose San Miguel Iloilo kag ini siya ang wanted no sa kaso sini nga estafa. Base sini sa arrestuaran tong ginserbi ni Judge Rodolfo Condovar no ang presiding judge sang 13th Municipal Circuit Trial Court dira sa banwasang Santa Barbara Iloilo. Kagagilayon man ini siya nga nakapiyansa para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Kagasubong man isa naman ka wanted person man ang natakop dira sa banwasang Santa Barbara
ining suspisado gin kilala kay Maria Sanya Sinope, no, 68 anyos, nga residente sang Barangay Bulong Weste, Santa Barbara, Iloilo, kag ini siya may kaso or wanted sini sa kaso nga reckless imprudence resulting in homicide, kag may 30 mil pesos sini, no, nga recommended bail, no, para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan. Kag ang restaurant, no, permado ni Rodolfo or Judge Rodolfo convocar ng presiding judge sang dira man gyapon sa 13th MCTC, no, dira sa Banwasang Santa Barbara, Iloilo. Sa dugang naton sini nga mga balita, ang mga kanusline, no, dira sa Banwasang Tigbawan, Iloilo, isa sini ka suspitsado ang nagpahubog, no, kag nagpalupok sang iya sining armasutang ining D20, no, nga shotgun, no, kag natigayon gid ni siya nga matiklo sa mga aton sining mga kapulisan dira sa barangay ini siyang residente, no, sa barangay Bagingin, Tigbawan, Iloilo. Ining suspitsado gin kilala kay Arnel Trasadas, 36 anyos, no, kag nadakpan gid ni siya kag pagkapasakaan sang kaso sa aton sining kapulisan dira sa Banwasang Tigbawan, Iloilo. Kag nakuha gid din sa posisyon sa sining suspitsado ang isa sini ka D20, no, nga shotgun, kag wala ini sang nagakaigo sini nga lisensya, kag nakuhaan man ni siya sang tatlo sini ka bala plus 1, no, nga iya sini nga una sini nga ginpalupok. So amo yadto ang sa dugang naton sini nga balita. Dira man sa Banwasang Kalinog, no, isa sini ka persona, no, nga ginkilala kay Jimmy Berha, no, 47 anyos, nga residente sang Barangay Dalid, Kalinog, Iloilo, kag ini siya ang aresto man, no, sa aton sining mga kapulisan upod sini ang Iloilo Criminal Investigation and Detection Group, no, kon Iloilo sa IDG, kag subong man ang Provincial Intelligence Unit sang Iloilo Police Provincial Office, subong man dara sang Kalinog Municipal Police Station, no, kag natigayon nga maristo ining si Jimmy Berha, no, 47 anyos, kag ini siyang nagapataya, no, sang Bukis, no, kag nakuha pa sa posisyon sang suspitsado sini ang mga ang bandol, no, sang koteho, kag subong man 330 pesos ngaya sini nga koleksyon, kag ballpen, no, nga kung sa diin madugay na ini siya nga ginabantayan man, no, sang Iloilo sa IDG, kag subong man sang Kalinog PNP, it's because nga nagapataya ini sang Bukis, no. So yara karon, no, sa kustodiya sang Iloilo sa IDG ining nasambit sini nga persona, kag pagpasakaan sang kaso, no, sa pagbayular sang PD 1602 o kon ining Republic Act 9287 o kon illegal numbers game, no. Sa dugang naton sining balita, no, ang Iloilo Police Provincial Office ang nagiwat sang caravan, no, sa pag-umpisa sang sining 27th National Crime Prevention Week, nga kung sa dinhi ni kumpisa kahapon September 1, no, 2021, kag ining caravan, no, giniwat sa mga mayor nga or naglibot, no, sa mayor nga dalanon sa probinsya sang Iloilo, alin dira sa Banwasang Santa Barbara, tagos dira sa Banwasang San Miguel, kag tagos madira sa boundary sang Uton, kag pagkadto sa Pavia, Leganes, kag Zaragano, kag pabalik dira sa Banwasang Santa Barbara, no. Tinutuyo sang sining aktibidad nga ginapanumdum mga aton sining mga pumuluyong Ilonggo nga ang paglapnag, no, kon ang pagpatuman sang kalinungan kag katawayan sa aton sining probinsya, no, obligasyon naton tanan-tanan, hindi lamang obligasyon sa kapulisan kag katapos ang gobyerno, kundi obligasyon sang tagsa-tagsa, no, nga pagpabili, no, sa kalinong kag kataway sa aton sining komunidad. Kung sa diyan ining 27th National Crime Prevention Week, no, may tema sa subong pamalaan o kon komunidad at pamalaan magtulungan, krimen, korupsyon at pandemya ay labanan, no. Ini ang tema sang sining kayuwatan sa subong sining tuig. Kaangot sa sining 27th National Crime Prevention Week, no, ang Iloilo Police Provincial Office ang naghiwat, no, sang isa sining gift giving, no, dira sa komunidad sang mga kauturan naton nga ati dira sa Barangay Leon, no, Kabatuan, Barangay Liong rather, no, Barangay Liong, Kabatuan, Iloilo, sa subong gid nga lamang adlaw, no, o kon kanagina sang aga, kag ini kadungan, no, sa pagselebrar, no, sang sining National Crime Prevention Week, no, kag ining activity, no, kinakabukusan sang
Iloilo Police Provincial Office personnel kag subong man nga ginapangunahan sang Provincial Community Affairs Development Unit no sang Picado no kag subong man upod ang nagakalain-lain sini nga unit sang kapulisan no, diri sa probinsya sang Iloilo kangay sang EOD subong man sang SWAT kag subong man sini sang PSPG no ning Provincial Security Protection Group no kag pila sini ka mga stakeholders no pod sini ang Kopino no kon Korean Filipino Community Incorporated kag subong man ang pila ka mga barangay officials no sang dira sa Banwa sang Kabatuan, especially dira sa Banwa sa o kon sa barangay sang Liong no Kabatuan Iloilo kag ining upod no sang Kopino sini nga mga stakeholders man no. Kag nagapasalamat gyud ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office sa nagboylog no sa sining kahiwatan nga nagdonar kag naghatag sang ila sining mga in kind man no sa sining gift giving no pareho sang gift packs sa pagkaon kag subong man sini ang chinilas no kag ginhatag dira sa kauturan naton sining mga ati no dira sa Barangay Liong Kabatuan Iloilo. So mo itong madulong naton sining report gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon ini ang inyo sining kanusline Roel Arbayal para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa aton nga koneksyon Roel Arbael. Ang Newsline Roel Arbael nagikan sa probinsya sang Iloilo. Subong gid lamang hapon nagpagwa sa executive order si Iloilo City Mayor Jerry Triñas nga ipaidalom sa granular lockdown o kung localized lockdown ang mga kabarangayan, portion lang ni Goro, no? Kung diin tong apektado, dira lang daw i-takso mo diameter man lang na, no? Kung pila man lang balay, amo ni panawag nga localized lockdown. Liog basa sweet kung ano na nga mga kabarangayan? Base sa Executive Order. Executive Order number 87 series of 2021 Barangay Lockdown Order. An executive order imposing localized containment surgical lockdown for 14 areas, particularly at barangays or areas of Tabuk Suba, Haro, Quintinsalas, Haro, Kamalig, Haro, MV Hechanova, Haro, Kubay, Haro, Balabago, Haro, Cuartero, Haro, Kaingin, Lapas, Baldosa, Lapas, Punong, Lapus, Lapus Norte, Oñate de Leon, Mandurriao, PHHC Mandurriao, Taal, Molo, Quezonland Heights, Arevalo, for an interim period of 72 hours, beginning on September 2, 2021 at 6 o'clock p.m. until September 5, 2021 at 5:59 p.m. unless a longer period is required. So 3 days, halin na kay na alas 6, dob sa pizza 5, alas 11:59 bisang gabi. No? Alas 12 libre na kamo. September 6, libre na kamo. Mayara pa, Kulatilya? Ang sa Tabuk Subaaro, ang na-surgical lockdown nga location is Phase 2 Shilling Street, Barkers Village, Barangay Tabuk Subaaro, Iloilo City, kag portion of Poblador Subdivision, Barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City. Sa Quintinsalas, Haro, Block 14, Lot 10, Salas Real Subdivision, Barangay Quintinsalas, Haro, Iloilo City. Sa Kamaligaro naman, Punong Street, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Sa MV Hechanova, Haro, portion of Halbuena Subdivision, Barangay MV Hechanova, Haro, Iloilo City. Sa Kubay, Haro, Road 1, Kahirap Village, Barangay Kubay, Haro, Iloilo City. Sa Balabago, Haro, Block 13, Lot 10, Altachera Subdivision, Barangay Balabago, Iloilo City. Daisy Street, Altachera Subdivision, Barangay Balabago, Iloilo City, kag Block 27, Lot 1, Ledesco Village, Balabago. Sa Cuartero, Haro, portion of 27A Street, Barangay Cuartero, Haro. Sa Kaingin, Lapas naman, Block 14,
Villa Carolina Village, Barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City. Sa Baldosa, La Paz, Zone 1, Barangay Baldosa, La Paz, Iloilo City. Sa Punong Lapus Norte, number 232, Barangay Lapus Norte, Iloilo City. Sa Oñate de Leon, Mandurriao, area fronting Pechera Compound, Barangay Oñate de Leon, Mandurriao. Sa PHHC Block 17, Mandurriao naman, Block 28, Barangay PHHC Block 17, Mandurriao, Iloilo City. Sa Taal Molo, portion of MH Del Pilar Street, Zone 3, Barangay Taal, Molo, Iloilo City. Kag sa Quezon Land Heights, Arevalo, Block 10, Quezon Land Heights Subdivision, Phase 1 to 4, Barangay Quezon Land Heights, Arevalo, Iloilo City. So mo to ang localized o consurgical, isa pa na tinaga, granular lockdown. So kabay pa nga na-follow ninyo ha, umpisa na kay na alas 6. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sa sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Sa liwat, CL Diaz Poultry Supply. Salamat gid sa inyo nga pagupod sa amon sa pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Sa mga Gimaras noon, sa Gimaras Newsline, ang mga listeners kag mga viewers, thank you so much. Sa mga gwardiya sa Ceres Terminal kag sa mga empleyado da sa mga vendors kag apoter, thank you man sa inyo nga pagupod diri sa amon nga pagapangalagad. Upod na lang sa aton technical partner kay Toto Boy Jeff kag kay Nonay MJ. Para sa inyo nga tanan, God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida, bawal walang mas, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Ako naman, Johnny Yanson Diaz, madamo nga salamat, kag mayong gabi Pilipinas, para sa Iloilo Newsline.